Hambal nila, mahapos ang pangabuhi sa sulod balay. Apang kung ikaw isa ka iloy, kinanglan magbugtaw sang aga pa, maghanda sang kalanon sang pamilya, asikaso ng mga bata kag madamo pa. Kulang ang oras, pero kung ikaw isa ka iloy, kinanglan kayanon. Adlaw-adlaw, nagabato kag nagahimakas. Masami, gakapila sang kamot sang panglaban. Apang ang kalipay, yara bangod sa simple nga pagkuso ko sa mga linabhan, napabatsyag ko sa akon mga bata ang matutuod nga pag-atipan kag pagpalangga. Wala sang may makatupong sa akon kamot nga matipanon. Baka kami surfboard. Kag amogid ni ang ginagamit namon diri kay mabula na epektibo pa sa pagpaputi sang awan nga linabhan bangod sang Parbola plus Parputi technology. Amo na nga maski higko ang ilabayo, wala ako sang pagkabalaka, proven and tested na. Kag maski ano pa kadamo ang linaban, basta may surf bar, laban lang gihapon. Kag sa kadakoso, higko kag kakapoy. Sa gihapon dito nagapabilin ang paghigugma sang isa ka iloy. Ang garas kag pila sang akon kamot halin sa paglaba, isa ka ebidensya kung paano ako mag-atipan sa ila. Wala sang may makaperde sa akon kamot nga mag-amuma. Kag kaya gid ang duga nga panguso sa bulig sang surf bar, Parbola plus Parputi technology. Para sa isa ka ginikanan pareho sa akon, wala gid sang problema sa higko sa bayo basta para sa akon mga bata, sulit na sulit.